Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, probinsya may preparasyon sa bagong variant ng COVID-19. DPWH Bacolod nagpakipasaylo sa sangguniang panlungsod. Sa balita nasyonal, COVID-19 booster shot hesitancy mataas suno sa survey. NBI ginmanduan ng investigahan ng smuggling sa agrikultura. Sa balita international, kaso sang tipda sa bugos ng kalibutan nagsaka sang 80%. Sa balita sa sports, Pioneer Pro Tibay daog batok sa Sista Super Sealers sa PBA 3-on-3 game. Sa balita entertainment, Hipon Girl nagpasalamat sa ginhatag ni Karen Davila nga financial support. Samtang sa balita espesyal, mga social rules nga makabulig sa iyo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabayan sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Abril 28, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Mag-a-apply. Yes, sir. Yes, mga aga liwat, mga kaaksyon, mga aga sa aton nga mga Facebook Live viewers. Good Yes. morning. Action Eden, good morning. And kaseksi sa imo Action Eden, wala kay nako pang ginatanaw. Nga ha. Miskan ano man lang yan ba yung sexy gid man kuya? Bidli man ang iban si Ano? kilala ka mo ni Colas? Kulas daya. Ilalay kami na abi mo ah. So, ikaw ang female version ni Colas. Kulasita. Kulasa. Ay kulasa. Sabi ko kulasita kay tita ko na. Good morning. Ano yung tita? Colasita? Oo bala. Hindi ka nang sunod. A very, very old name. Sabi ko, kulasita, no? Ano Kulasita. din nagikuha naman? I-discoveryhan nabi ko din nagalin ang kulasita na. Pukawon ko to dahil si Lula. Kunin ko ang kulasita. Hindi tita mo kabalo na siya. Kay, Tama ka daw. I'm sure naman, kung binasa mo nga kulasita. Kadamo sa mga nga kula. Ako gani nga kadamo-damo sang apelido sa kalibutan nga natuon ko yung sa abuso. O, pwede mo yung abiso. Gani no. Tapos pwede man may na lang hindi abobo. Pwede man hindi may lang wala nag-adobo. Malaga na kay abuso, hindi abusado. Gani no, pero ang abuso hindi naman yugi na yung wala dapat. Kasi in English siya abuse gid wala yaw. Sige. Ay, ano nga ito natabo sa... Ano nga ito nga kung ano natabo si Nimando. Sang ano? Gani lang ged. Kay... Nga wala may nagsulod. Gani, oo. Si Ma'am Luisa Melo sara na ho kay Yes. siguro gin chat sa ni Teacher Romela nga ga patugon sila man niyo. Mani, oo. Basta akong tatlo Oo. Tatlo akon. Akon isa. Imo is apat. So message lang si Kwan, si Ma'am Luing. Kung nara na kay ang payment ibilin nanda sa dalawa. Yes, ibilin ta lang da sa Para dalo. hindi sila magsaka. Kay man magsaka ni sila nga duwa de. Kita ko yung ginamay na paghagal-hagal. Kita gani nga pila ikaw pila ka na di ka tuig ako apat ka tuig na ko di ka saka sa fourth floor hindi ko bagyapo sa ulo. Ikaw pila ka steps ang hagdanan. Ay, hindi ko kabalo. Di ba? Kaya dagan ko na pasaka mo tido. Ay abi ko ginano mo gina one step ahead. One step ahead. Nang takang Oo, nang ano gani lagka bala. Kita ko na sa una si Senator Cheese magsaka de. Tag-apat na ro kahalintang ang ginalumpat-lumpat yun. Grabe la. Oo. Sige na nga. So nang Wala ka na audio? Wala kami sa audio, Jane. Ay, nasiyo tayo naka-onda. Hindi naman ba niya lagad Kevin Henry? Wala ko no audio. Ano ba ang mga microphone? Yeah. Para. Hello? Hello? Para James. Mic test? James para audio. Kung wala pati masandi ko na. May stop sa una si Senator Cheese nga amo si mukad ako. Pagsaka dire, ti Senator Cheese nag-apat ya kahalintang ang ginataka-taka saka di mo. Grabe no. Laba bias mo. Pero tilagas. May, wala kayo pag-describe mo. Pareho si mo kadako, hindi pareho si mo kagamay. Thank you so much. Namamo si mo, si Well Duduban ko to, si appreciated. Karen balangalan sa to. Sige na daw. Morning na dira kay Ma'am Loing Melos, kay Alagad Kevin Henry.
Ara na, amigo, ara na. Ara May na, please audio check. na. Ay, si Al gali sa Saturday, niliw ko remind sa iya, no? Nga ahaw. Di ka konta siya sa atong training la sa Saturday. Ah. Si Al, si Al, sa kwan, si Albert, dira sa Alagad Radio. Rochelle Evangelista, good morning. Kag sa Carmelini Oligo sa Banes Cafe. Ernesto de la Rosa. De la Rosa family sa Isabela, good morning kuno from Saudi Arabia. Sige, action din. Kay Ray Flores Baryoga, good morning. Kuno kag congratulations kay Action and Defensor, Yes. soon to be Mrs. Lisay. Actually, ang kondra, no, when no offense meant, ang greetings bala, kung lalaki, congratulations. Oo. Kung babae, best wishes. Ang ahaw. Amo na siya, amo na sa Amo na siya topic ganun, ng greetings. sakto. Ang pag-greet sa makasal, kung lalaki, congratulations. Ang Congratulations. babae, best wishes. Gusto mo explain ko sa ako niya pag-insindi? Sige ba nga ahaw. Tigay, congratulate mo siya kay nakuha yagid. Oo. Ay, ano ba yung ay kabay pa mangin kabay pa wishes. nga. Yun ang best Sakto na, Diba? nasoto ko. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:13. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Al Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal size Aksyon Alita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagpanguna nga mga balita lokal, may nagakaigo nga preparasyon ng gobyerno probinsyal sa Negros Occidental sa bagong variant ng COVID-19. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ang Manila amo ang may papel sa pagmonitor sa mga nagasulod sa Pilipinas bangod din nahamtang ang point of entry. Duga pa ni Tumimbang kung may persona nga nagpositibo sa mga variant, sa Manila inipaydalom sa pag-quarantine tubtub nga maka-recover. Kung magapauli naman sa Negros Occidental ang pasyente bisan nga naka-recover na kag may pamahog sa gihapon sa bagong variant, ginpahayag ni Tumimbang nga ini ang padayon sa gihapon nga i-monitor sa probinsya kag ipaydalom sa series of testing kung kinahanglanon. Nagligad nga Abril 6, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga nakahanda ang Pilipinas sa tiyon nga magsulod sa pungsod ang mas makalalaton nga variant sang COVID-19 nga ginatawag XE. Ini ang kombinasyon sang Omicron variant BA.1 kag BA.2 nga una na detect sa Enero 19 sini nga tuig sa United Kingdom. Naglabot na sa masobra 60% ka mga fully vaccinated nga mabakulod noon na nakakompleto sa ilang booster shots base sa records sa Emergency Operations Center kon EOC. Sunod kay EOC Executive Director M. Ang, ini nga record na resulta sa agdesibo nga vaccination drive nga ginahimo sang syudad. Dugang paniang, padayon man sa gihapon ang paglibot sa mga EOC vaccinators sa tagsa ka mga komunidad kag barangay, lakip na mga organisasyon nga mayara sa mga nagakaigo nga schedule. Ginklaro man sini nga kabahin man sa ilang ginahimo nga education campaign ang pagpabakuna sa mga bakulod noon para sa second booster shots, ilabi na sa mga individual nga mayara sa comorbidities kasunod sa approval nga ginpagawa sa gobyerno nasyonal. Ginpasiguro naman ni EOC Executive Director M. Ang nga mayara sang bastante nga supply sang tanan nga branch sang COVID-19 vaccine ng siyudad sang Bacolod nga yara sa karon na hamtang sa cold room. Suno kay Ang, magluwas sa supply sang bakuna nga ginapadala sang National Vaccination Operation Center o kon NVOC. Mayara man sang pila ka mga organisasyon kag kompanya nga nagdonar sang bakuna. Sa piyak nga bahin angot sa nagaparang karon nga vaccination drive para sa mga kabataan nga edad 5 tubtob 11 anyos, yara na sa 20,000 ka mga individual ang nabakunahan sa 63,000 ka mga kabataan nga kabahin sang master list nga gindihon sang syudad. Sa iban pa nga balita lokal, nagdangat na sa 177 ka mga persona sa Western Visayas sa nakalapas sa Comelec gun ban, umpisa nga ginpatuman tinalikdan nga Enero 9 sini nga tuig. Sunod kay PRO 6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis, nagapangunang nokpo sa may madamo nga naresto nga may 60 ka mga violators. Nagapangaduha naman ang Iloilo Police Provincial Office nga may 29 ka violators, samtang nagapanglima naman ang BCPO nga may 16. Ginpahayag man ni Solis nga mga nagala-aresto akto ang nakuhaan sa armas paagi sa checkpoint, samtang iba naman na aresto paagi sa police operations. Ginpahayag man ni Solis nga mga nagkala-aresto na pasakana sa kaso nga violation of Comelec gun ban kag paglapas ng RA 10591.
Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal na mentenar sa gihapon incumbent 5th District Representative Maria Lourdes Marilo Arroyo ang iya sinila ko nga banse sa iya mga kasumpong sa pagka-congressman dira sa 5th District nga sanday anay board member Attorney Emilio Dino Yulo kag anay barangay Captain Macoy Havelosa. Base sa isa ka survey result ngayon paggawa sa isa ka Manila-based firm, ang bayaw ni anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo may rating 58% kag ginabansiyan sa nako ang yes ni pinakamalapit nga kasumpong nga si Yulo nga mayara sa 29%. Sa piya kabahin si Velosa mayara man sang 8% nga rating. Iniauna kay Yunan nga si Arroyo ang mayara sang kasumpong sa pagka-congressman. Ang second termer congresswoman nagpapili ning wala sang kontra sa 2019 elections. Sa madumduman ang iya nagtaliwan man nga utod nga si Congressman Ignacio Iggy Arroyo nangin congressman man sang 5th Distrito sang 2007 kag nagdaog man sang 2010 elections. Ang survey ang nagapakita sa pagtaas ni Arroyo sa rating bangod ini sang madamo nga mga infrastructure projects sa distrito subong man ang mga scholarships kag livelihood program. Sa katapusan nga balita lokal, nagpangayo naman sa Pasaylo ang DPWH Bacolod District Engineering Office sa sangguniang panglungsod sa wala koordinasyon antes nga ginpatuman ng pila ka mga proyekto sa dalanon sa syudad sa Bacolod. Inang kumpirma ni Councilor Dindo Ramos, Chairman Committee on Laws and Transportation, kasunod nga gintalakay sang konsehong letter reply sa DPWH sa virtual session sadtong Abril 27. Sa interview sa Action Fighting Line ginpahayag ni Ramos nga iya ginkalipay ang sabat sa DPWH kag pag-ako man sang ila sini nga sala. Ginklaro ni Ramos nga wala nagapamatok ang konseho sa mga development sa syudad kundi dapat mayara sa nagakaigo nga koordinasyon sa pagpatuman sini. Bangod sini, ginadula na ni Ramos ang posibilidad nga pagpasaka sa reklamo nga abuse of authority sa ombudsman bato kay District Engineer Jaime Haveliana. Samtang ipahayag ni Ramos nga may bago nga komunikasyon sila nga nabaton halin sa DPWH angot sa mga proyekto nga igapatuman pa sa Bacolod kag paborable nila ini nga gin-endorso sa City Mayor's Office. No, nakibat ko gani kagina kay na agenda nilang letter reply sa DPWH. So nangayo man sila sa aton sa apology. Ako gani believe man ko sila no for a man to accept that he's at fault. So that is something no. So doon nakalipay ito malabi ha. The learning na nasala sila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Dindo Ramos. Action Radio Philippines Standard Time, 7:20. COVID-19 booster shot hesitancy mataas no sa survey. Samtang NBI ginmanduan nga imbestigahan ang smuggling sa agrikultura. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontubiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hiba. Alright, sakay Che Mihares Luyaw, good morning. Hinay ko ng audio ta, I don't know, no? Kaya daw okay man diri sa amon nga pag-monitor. Base sa signal blasang ko na internet, no? Sa mga nag-monitor sa Facebook. Kay Teresa Linaha Kayaw, try, morning sa imo. Sakay Melili Oligo, kag Athia Kim Eriman. Good morning man. Sige, dali lang gid. Kay may photo nga gin-send. Okay. Buwas gali kwan nang sacerdotal anniversary sang akon nga classmate bala nga pare si Father Joel Roques. Dira sa may na-assign sa Barangay Maaw, no? So, Father, happy sacerdotal anniversary. Father? Yes, ayari ka? Noras na abot? Mga wala lang dugay. Kwan. So, happy sacerdotal anniversary ha sa akong classmate liwat ha. Happy. May misa dira buwas sa Our Lady of the Pilar Parish sa Barangay Maaw. Ang bisita niya ni si Reverend Father Dave Ryan Treyes. Amo ni ang bag-o karon nga parochial vicar sang Diocese ng Bacolod. Ika-30 nagaling nga pa tuig nga pagkapare ni Father Joel. Gulang Dugay na gali. Tigulang na naging classmate ko. Dugay lang. Ikaw man yung mo yan. Lain man yung... Ano to? Lain man yung gingamit mong adjective. Dugay. Diya kagulang. Mas sila magkanto ko to sa iya sa maob. Labasyahan niya ko la tubig. Ay, Clay. Ew. So, Father Joel, happy sa 30th sacerdotal anniversary sa imo dira, no? I try ko gid if I can make it tomorrow, no? Kaya pang imbitar sa nga na-invite yan tanan na mga classmates. So, i-try ko gid if wala sang mga sablag kag wala sang mga ano bala pa natin sini mga sudden changes and sudden ano na siya? Okay. Wala sa mga sudden appointments bala, ha? Try ko gid, I try ko to be there. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Hil Javier, dira sa may Purok Maynuswagon, Barangay Bata. Good morning. Yes. Kay Ma'am Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. Liza Joy Ilon Amoroso, good morning man. Pilton Lipura. Sakay Weng Lim Morales, good morning dira sa inyo sa Sampaloc, Manila. Si Abida, musta na? Si Ihada ko Abi, si Natnat, kag si... Mo, wala sa Ihada. Very ninong of the century ka na. Para tingob na lang, Zero. Si Ihada ko, Tess Murayama, doon ako kita, Gani, no? Basi busy. Busy, garo. Marjon Murayama. Marjon Rivera, good morning. Michael John Season. Si Ma'am Carol, ganito, wala ko naman kita. Ara sa gapo na. Ara sa gapo. May mga nurse to sa gani, kag hindi pag-greet sa... Doon nakapaway-huway siguro. Tapos nag-o pang imprinta sa mabaluta mo. Trexie Eboseo. Naga-monitor siya. Naga-monitor ko di. Sa diin Trexie. Okay. Si Trexie guro ni sa kuanay, sa Abuan Nanay. Okay. Kaya wala ko kabalo sa apelyido ni Trexie. Morning dara sa imo, Trexie, no? Sakay migota kag maninoy mo One Wall Galyo. Kuna kuya, maninoy of the year, ikaw ya ihada of the year. Amo na. Ihada of the decade. Sige, decade. Decade na nga na. Sige pa, decade. Ito dara. No. Sige. Oy, sa mga nagapangapidera sa makapihan, may ngaga sa inyo, ha?
enjoy ang kape while listening. Si Miss Georgia Gargasiran is inviting us nga magpangape sa ila ugsaran. Uy, hala. Oo. Mayon lang ni ito, na all may ugsaran. Sana all may ugsaran. Hindi kinakakondo. Ah, Nakakondo. naka. Ang ugsaran ko ang station. Kita mo kisa, abot ko di wala ka pang husay. By the way, si si Miss Lily King ang yabaleglyar sa Rosario Heights man. Ay, ara man da. Ara da. Ay, tupad balay ito gali, ma'am. Nan, base hindi maging tupad balay base to sa Piak Kabangga. Ay, isa Pangka. community. Oo, isa lang kamo ka subdivision. Yes. Ka subdivision. Diin nga street, ma'am. Na. Charot. Ay, katuon na karon. Pero kagabi, nawag sa sako na to sa DSB. Wow. Kaya may restaurant ato sa bahay na Sana all. malakat ato yan, napaluto tato sa mga Oh, foods that you OMG. like. Niya ikaw, Action Boy, ano ang imo, anong drinks ang gusto mo? Kaya gusto makadto sa ila balay, kaya may, amo na, siling ni Action Dorel niya, amo na siya, miss ang iya gusto na, niya okay, no problem. Ay, section Dorel lang ano. Siya Action Dorel ang kondo siya lakbalo kung anong PA. ginainom ko. Ang may singalong ko na to, kaya may singalong, may ano to sa, may ano to sa singalong sa ilang akuan nga balay. Kung di lang hotel, sa papuli ito, ginbaligya ang isang caretaker, ay nga singalong. Ay, ate, ya. Siling ni Asundor nga tindi ano gali pag singalong tana miss kay kun hindi makalta eh. Ay, bongga na kapos naman daw tag-piso lang. Tag-piso lang ba? Sige. Michael John Season, good morning man. Congratulations kano sa 40 up Panyero basketball team sa Barangay Sumag. Congratulations. Champion now. Yes. Champion, Groy. Gabriel Nelios. Sa DK Kapihan. Oy. Sige, morning dira sa inyo sa DK Kapihan. Standby na sa tundugang mga balita. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang Aksyon Alita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Konsiderar nga mataas pang kanamuon sa mga fully vaccinated sa pungsod nga wala pa sang booster shot. Base sa resulta sa Octa Research Group survey sa tuong Marso 5 tubtub 10, 13% sa 1,200 ka respondents ang nagpahayag nga hindi sila magpabakuna sang booster shot. Sa datos, 6% nagpahayag nga sigurado sila nga hindi magpabakuna sang third dose, kag 7% naman ang nagsabat nga hindi sila magpabakuna sang booster shot.
may 10% pa ang nagpahayag nga hindi sila sigurado kung magpabakuna o kung hindi sang booster shot. Naibaluan nga 26% sa respondents ang nagbato na sang booster shot kag 51% ang nagpahayag nga handa sila nga magpabakuna sa third dose sang COVID-19 vaccine. Mataas ang booster shot hesitancy sa Mindanao sa 21%, 15% naman sa Visayas, 9% sa Luzon kag Metro Manila. Na-detect ang bagong nga COVID-19 variant ng Omicron BA.2.12 sang nagbisita ang isa ka foreigner sa isa ka universidad sa Baguio pero nagapabilin nga manubo ang COVID infection sa among lugar kag Cordillera region. Ang BA.2.12 ang highly transmissible mutation sang Omicron variant nga naglapta sa United States kag na-report man sa South Korea. Sunod kay epidemiology nurse Karen Lonogan sa DOH sa Cordillera, isa ka 52 anyos nga babae gikan sa Finland ang nagbiyahe sa Baguio para magtudlo ang nagpositibo sa among nga subvariant. Pero sunod kay Lonogan, ang babaeng nakabing nga recovered kag nakabalik na sa iyang pungsod. Sa record, naglapaw ng Baguio sa ilang vaccination target pero wala pa nakalambot sa 70% nga vaccination rate ang kaiping nga lugar nga Benguet Province kag Ifugao. Sa ibang baratong nga balita nasyonal, may matag nga plano ang independent presidential aspirant nga si Senator Panfilo Ping Lacson nga mapauntat ang madugoon nga eleksyon kung isa ang mangin presidente sa pungsod. Ginhimo ni Lacson ang statement sa isa ka town hall forum upod sa mga supporters niya sa Abra. Ang Abra ginakabig naman isa sa mga election hotspots sa pungsod. Si Lacson nagpahayag nga ang problema bangod din sa mga political warlords sa madamong mga probinsya sa pungsod. Ang solusyon sunod kay Lacson duha. Ang una, ang internal cleansing sang bureaucracy. Sunod sa kay Lacson, nahimo na niya ini sang siya pa ang chief PNP. Isa ka massive internal cleansing. Dulaon ang mga dunot sa birokrasiya, kaupod ng pulis para magbalik ang pagsalig sa mga pumuluyo sa gobyerno. Matapos man kung nasunod sa eleksyon nga tapos man niya ang adlaw sang warlordism paagi sang budget reform advocacy for village empowerment o kon BRAVE program nga amo ang angkla sang plataporma ni Lacson. Kung nakita sa mga pumuluyo nga suportahan sila sa national government, ang mga malayo nga barangay, ang mga pigado nga komunidad kag ang mahuyang nga lokal nga gobyerno, madulaan sang kwenta ang mga warlords. Sunod pa kay Lacson, gusto sa mga warlords nga pabilin nga mangin pigado kay ignorante ang mga pumuluyo para sa ila na lang nga magsalig. Sunod kay Lacson nga dapat tapuson na ini. Ginmanduan sa Department of Justice and National Bureau of Investigation nga imbestigahan na ang lapnagon nga smuggling sa agrikultura nga nagapabudlay sa malokal nga mangunguma nga Pilipino. Kalakip sa ginmando ni Justice Secretary Minardo Guevara nga imbestigahan ang iligal nga pagpasulod sa pungsod sa mga palm oil products nga gindeklarar nga pagkaon sang sapat para makalikaw sa taripa. Magluwas sa NBI ginambalan man sa tiglikom ang mga state prosecutor nga padasigon ang ila preliminary investigation sa mga reklamo ango sa agricultural smuggling. Padayon naman ang ahensya sa pagpakig-angot sa Anti-Red Tape Authority para lagso ng mga smugglers nga ginapatihan involbado ang pila ka government employee kag pribado nga sektor. Samtang sa nabilin nga halos duwa na lamang kasimana antes ang Mayo 9 eleksyon, ginpanumdum ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo nga bisan anuman ang mga resulta sang eleksyon, dapat padayunon sang pumuluyo ang away para sa husto kag kaayuhan. Ini ang mensahe ni Robredo sa Dasal Bayan Interfaith Gathering nga ginorganisa para sa iya kag sang running mate niya nga si Senator Francis Kiko Pangilinan sadtong kahapon nga adlaw Miyerkules. Suno sa kay Robredo, kung sila ni Pangilinan ang mangin mapalaron nga magdaog sa eleksyon, siguraduhon nila nga mabatyagan sa kada Pilipino nga sila ang ginapamatian sang gobyerno kag kabahin sila sa pagdesisyon angot sa mga polisiya sang iya administrasyon. Kung magapungko bilang presidente kag vice presidente, bukas man sa Robredo kag Pangilinan nga komentahan ang elis nga ginahimo bilang mga leader bago nagapati sila nga kung nagapamati ang mga alagad sang banwa sa boses sang ordinaryo nga Pilipino nga ila sini nga ginapangalagaran. Kag kung hindi man mapalaron nga magdaog sa maabot nga Mayo, kinahanglan pagyapon ni Robredo kag ni Pangilinan ang bulig sa pumuluyo agon mag-away naman para sa ikayuhan sang pungsod. Ang Dasal Bayan Interfaith Gathering ang gintambungan sa mga supporters sa Pilipinas kag sa ibang nga pungsod sa halin sa nakilalang nga grupo ka sektor pareho sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, National Council of Churches of the Philippines, mga NGO ka mga eskwelahan kag universidad. Nag-atras sa pagpapili sa pagkasenador si Uniteam Senatorial Betro Dante Marcoleta. Sunod kay Commissioner George Garcia, si Marcoleta nagpakikita sa opisina sa Abril 21 para mag-file sang withdrawal pero iya inigintugyan sa Law Department.
Si Marcoleta nagapapili si dalon sa PDP laban ku si Wing Faction kaga wala nakasulod sa top 12 sa tanan nga pre-election surveys. Si Marcoleta nagaserbe nga Deputy Speaker sa Kongreso kag nagaserbe nga tiglawasan sa GIP party list. Si Marcoleta ay isa sa mga nagpabor nga ibasura ang kung ginapangayong ang prangkisa sa ABS-CBN sa tuntuig 2020. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Ang detalye sa mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kay iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo. Si Migo Tamililio nagapanghagad kape sa Banis Cafe Groe, no? Ligad pa na no nga gaday ka wala gyapon na. Kay malaw ka sako blaw. Sige lang, mga timpuan gina magtalo-tawhay bla Migo. Kada mo bala kasal no? Damo Sino man kaslunaw? Asian karon Saan karon eh? An. Kasunod gid sila ni nang glaze. Malaw na sila ni duwa no kaya wa kita ni parik-parik. Dungan ginatane. Galing kay Mayo na lang. Malang kay ginpa lain lang nga petsa. No. Ako man nagpa-reschedule Wow. Anong labot ka? Nagda sila simo. Believe na gikuya ko muna iya. Dennis Destros, ang Woodfire Bacolod, classmate ko kag kumare Jean Buerom. Good morning man. Angel Grace Panhilason. Monitor lang ko da sa My Stays Hotel sa Narita, Japan. Sige go. Kabuangit nga daw rin. Good morning, Asian Boy and Eden watching live from my iPhone 13 Pro Max fully paid. Wow. Sana all naka fully paid. True. Lito Dayap. Ara si Action Dorel da? Oo, kay Amelia, bata pa ko nagapamati na ko kay Action Boy. Oh, okay. Way pasan bata, balita na kuya. True! Dali lang yun Sa matutod lang, wala pa ka muna tao, balita na kuya. Gani, no? Super pangalot. Pila edad mo sang una, sang 1996, diin ka na. Ari, 1996, I think, ara ko sa Bago, I think. So, dito ko obra sa Bago City.
Daw, PIO ko to sa Bago City. 1996. Wow. Hindi ka na tong sa balunan. Gado. College to ya, college to. College days ko to ya. 1987 ko mo. Ano? Nagsugod. Nagsudre? Oh, Na hindi na? 87. Lo. Tuod. That was the time nga perte ama ko ditagid to. OMG. OMG, same tabayo, Eden, aboso for today's video. Ayala. Hapit din na sa station. Amo nang bayo man yung Dorel? Guro kaya, tayo din ni Ma'am Van, pareho kami. Pareho kami. Ana Sinoro. Wala di ba namian kasang bayo, ginatag ni Ma'am Van, Nasuksok ko na to. Tisuksok mo liwat, yari kay nami, mo ambal mo Gusto namian naman si ka. Mana eh. Dasin si Mana, sige. Mana naman. Sa boso, good morning. Good morning. 9 days to go. Birthday yan na. Birthday na. Happy birthday to you. Very familiar. Ako maanad sa birthday mo. Hindi lang akay natakaan ko sa pagamo. Hindi lang mag-birthday. Very Pero familiar. kung mo birthday, daw gumuhon niya. Ang iyong nga birthday, daw takaan sa magpagamo. Ang iyong birthday, daw gumuhon niya. Mo na ganyan ako. Very familiar. Very familiar. At wala nakailis na ko lang dumdum. Do you remember? Oo. Nga nakailis na ko to, nakapreparan ako, gulpe ka lang, picture. Cancel. Cancel na. Hindi siya. Cancel. Kikala mo na sa balayo. Preparado na ko sa to. Ay, OMG. Oo, nagtulog ko temprano. Tapos pagbugta ko, matamat ako. Taniyagin tayo yun. Talang to yan, no? Siya yung Tanigin pili na sa balay. na saya eh. Kalain. Sige Uy, Dorel Cabato is watching. No, di ba? Aga pa sa bugta. Okay, ko. Natutusa sa Lagoro. kwan, shooting. Artista. Shooting. Artista. Watching live from my iPhone 13 Pro Max. Di Ay! sadya, kita ka na maabtanay. Kami amon bayo. Ma-tiktok kami nga duwa. Si Sir mo tope. Gaya kita na mag-ilis, ha? Ay, Sir Dugay na utang ko! Good morning! Sa Tangob, gali, no? Oo. Baskog di ang Action Radio. Ay, Thank you salamat. so much. Russell Gomez. Wing Morales. Hala. Same ka mga bayo, guro. Amo na ganyan balya. Di ba, tanay kami to karon kami to yung duwa ma-picture kag ma-tiktok. Ang ako nga advice sa inyo, hindi nyo good pag-iko na, hindi nyo pag-upstage ang ang bride ha. Basi bala karon balaya kamo pa yang Hindi kami yung lead star ya. basi karon bala pag abot ko to karon sa simbahan do kamo pa ang ma-upstage yung balang bride. Di Give man, the moment to the bride ha. Naislan nga ni ang naislan nga ni akon nga bayo kay dapat bayo ko ng Wow ha. spaghetti kag may slit. Wow ha gani. Wow. Tapos sa pag final finish. Nga tawag na wow ha. Ngaw. Kanya wow ha. Amo na, wow. Gali. Amo na gali. Tapos pag abot ko to, kaya malila, hindi ko kaigo to sa akon daan, kaya hindi masira. So, ginisla nila. Yeah. Hambal nila, do pareho lang man kuno design, galing wala lang slit. Hambal ko, hindi ni pwede guntingan. Gusto ko hindi may slit. Gusto ko pagani sa tubang, tanay ang slit mo, asa sa pusod. Ako gani ba to lang ko ang slit mo sa buli eh. Sa buli. Sa buli sa likod. Sa likod. Sa buli gid. Sa likod. Hambal ko gani, hindi ni pwede guntingan. Gusto ko ang slit sa tubang, hasta sa pusod. Ina. Oo Anong guwas naman? Do ka luya man na sa inyo mong Diba upod siya man. dito tayo makapangita. Yan, grabe. Forever. Forever. Hindi. Wala forever. Dito yung makapangita. Shidiro na lang. Diba ako galing kay Action Eric kagabi, nagsuryanay kami. Kaya nag-congratulate kami kay Madam Ann mo. Tiyan, balit ikaw yung sano. Kaya, hamba ko, dasun lang kay gapangaluyag pa ko sa mga maninoy. Bisan wala pa ya ihado mo. Pinigusyo niya ang kasal mo. Ina. Gusto ko ya ang mga ipin sa ako. Yung may taripa mo. Butangan ko taripa. Skillet. Nag-3 mil ang minimum. Ang butsin nyo din. Hindi lang ko anong batinda. Ang maninoy, ginhambalan ko na daan. Ang maninoy, pwede titulos ang duta. Miskan titulos ang duta. 60 square meters lang. Ano na bala? Tapos wala iya sang encumbrances. Ang encumbrances man. Inablang may problema, may Wala ng open title. Oo. Tapos, clean title, open title. Tapos may salakyan, abi. Oo, Amo na gani ginapahambalan. Dason nang imo kuan, dason nang imo nga pamanahon kinanglan, bisan doktor lang basta buot. Amo na. Bisan doktor lang basta buot Di lang. pwede bisa na shindiro. Oo, basta buot lang. Buot lang. Gwapo sa buot. Gwapo buot. Standby sa mga balita, dugang nga mga balita.
Alamin kung paano suma. Sa detalye sa Balita International, nagsaka sa 80% ang kasos ng tipda sa bugos nga kalibutan. Nagpaanda naman ang mga health experts nga patimaan ini nga posible man magwa kag madamo man ang kaso sa iban nga mga masakit. Naibaloan na untat ang pagpabakuna sa bugos nga kalibutan batok sa iban nga mga masakit bangod sa away kontra COVID-19. Naibaloan naglambot na sa 17,300 ka kasos ng tipdas ang na-record sa bulan sa Enero kag Pebrero sini nga tuig sa bugos nga kalibutan. Ikumpara sa 9,600 ka mga kasos sa parehas man nga binulan tinalikdan nga tuig. Sa balita negosyo, nagsaka sang 2 ka pesos kada kilo ang presyo sang bugas bangod sa padayon nga pagsaka sang presyo sang produkto sang petrolyo. Suno kay Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo, yara sa 50 pesos kada bag ang isaka sa presyo sa bugas sa unang oil price hike bangod sa transportasyon. Dugang pa ang 38 pesos nga kada kilo sadto 40 pesos na karon. Madumduman nagsaka sa 3 pesos tubtob 4 pesos ang presyo sang petrolyo sa nga semana bangod sa padang enkwentro sang Ukraine kag Russia. Sa foreign currency exchange rate ng US dollar 52 pesos kag 31 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 88 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 67 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, nagpasalamat ang social media star kag aspiring beauty queen nga si Herlin Hipon Girl Budol matapos ginregaluhan sang 10,000 pesos ni Karen Davila. Sunod kay Herlin, ini ang iya income gikan sa vlog. Dako man ang bulig sinibangod temporaryo nga hindi siya makabaton sa endorsement kag trabaho matapos na baton sa Binibining Pilipinas 2022. Sa balita sa sports, Pierdes ang Pioneer Pro Tibay ang Sista Super Sealers sa ilas niya comeback sa score nga 12-10 kaya nakuha ang PBA 3-on-3 lakas ng tatlo second conference title sa kabungadlaw sa Inari Sports Arena sa Pasig. Ang Pioneer ang abansi pakundani sa 12-8 apang ang free throw kag ni John Jamon kag ang napasulod ni Joseph Manlangit naghimo ini nga 2-point game nga 12-10 sa 23 segundos sinabilin apang ang Pro Tibay nakatigyawan gyapon nga mauyatan ang ila sini nga avanse sa final seconds agud makadaog ka makuha ang titulo. Si Christian Rivera ginangadlan nga player of the game nga may 4 ka puntos kag 15 ka rebounds. Balita espesyal! Happy wedding day sa tanan nga may wedding and happy birthday. Especially sa kay Ann. Yes, Defensor. especially to Madam Ann. Soon to be Ann Defensor Lisay. Yes, happy wedding Ann. We are all hoping for the best para sa imo. Yes. All the best Ann, no? Congrats and best wishes. Best wishes sa imo. Ann, kabay pa nga mangin malipayon ang malipayon di man na iyang ilang Yes, wedding. oo. Ay, alam ko ilang nga married life, no? But syempre, may you be balance blessed naman more. action, balance naman ang action boy mo. May kalipay, may kasadya. May kalipay, may kasadya. May kalipay, may Tutura bla. problema, may kasubo. Hindi pa man ko ka-advise kay Ay, wala hindi pa pa. taganin no view. Kwan pa ako pamatag si mo advice kalma ka lang. Yes. Ka lang. Pero si action friend kay ginagin sugata ako kina. Ano ka na? Panahon na para magpakasal ka. Yung sa bayan din kanta sa sulod gina. Sige. Nga advertisement. Sa mga may basta si Ana kwan na ng best wishes on your wedding today. Yes. Oh, sige. Congratulations. Sa may mga birthday dira, happy birthday na Yes. Miss Daliasa, happy birthday. Yes. Sa kay Melissa Onso Cesar, happy birthday. Yes. Kay Jen Agudelo, happy birthday Jen. Yes. Kag amo lang si Gingging Aroy, I think birthday man subong adlaw. Yes. Dato sa New Jersey. Happy birthday to you. Okay. Ay, Lawig dapat kay apat sila. Apat sila. Oo. Tingog mo. Correct. So, happy birthday. Kag sa tanan nga may birthday subong, nga wala naton balan. Malawag. Happy birthday. Kag sa tanan nga nag-break subong happy break up. Na? Oo eh. May mga May break up. movie na gani happy break Break up, happy? Nadumduma ko lang yan sa tanan nga may Pero is there are breakups nga happy? Meron eh. Like Happy break up. Ano na? like
Anong like nga kinala Like kasi no? Mamangko ta daray sa survey ta daray. Survey. Alright. Johnny Templado, good morning dara from Magdugo, Cebu City. Great ya lang kuno si Abing Habunita. Jory Nipomuceno, Teresa Linakayaw, Ana Sinoro, are namin kaya ano niya. Action Sexy Eden, may gusto tani sa imo. Guwapo, mistiso, seaman. Ay, hindi ko sa Sima. Hindi ka sa seaman, hindi ka sa seaman. Hindi ko niguro ano kay damo pang hindi. Okay lang magsiman sa basta kapitan ha. Okay. Galing ang edad ko. Hindi niyo mo mapatabi. Pareho pala sa mga kalidad ni Maninoy mo, Bob Francia. Stop. Oh. Ang ako nato na regalo. Wala kami nagkakapon. Ang layo mabdang mga siman luloko bla. Every report. May nakita ko, di gani, Action Boy, kagina, LDR sila, 4 years sila in a relationship, pero sa 4 years nila nga magka-relasyon, 20 days lang sila nagkita ay. Nga. Tika LDR, gani. LDR? Tiga, kwan man, survive man ang relationship Survive naman, sila, 4 years na sila. Grabe, ma. Mai-refer mo ko si Ma'am Van ko, no? Pero may BF ka. Ay, Ma'am Wala. Van. Ma'am Van. Ma'am Van, wala gani. Ako, I can assure you. Ma'am Van, si EPM sa... Wala. Wala ni sa BF si Action Eden. Ma'am Van ang lain ang pilido, kundo sosyal. Oo. Eden Aboso. Paminsaridaan, sa mga Minnesota, mga apelyido. Paminsaridaan. Smith. Ay, crush ko na pala si Jaden Smith. Kasi si Jaden Smith na pala sa Karate Kid. Sige, bakit try morning? Why ni sa BF, Miss Van? I assure you. Doon ginabaligya ako na gani. Doon ginabaligya ako gani. Kilala ko. Ginalibod ko na ni sa gani. Si Action Doran, makapost kay ligad tingala ko ng picture siya ara ako sa salakyan ko ara sa salakyan niya. Picture kami nga duwa tapos nakibot ko ang post niya. Ya, miga ko single pa ni kompleto bakuna may ubra. Ano man to may deadline? Ang matyaga ko sa ibo blood daw ka naging simo to ka desperate ba? Gani to ka very desperate. Actually hindi ni siya disparada. Separada lang. Ay, kalain. Kakita ko ng balita, Action Boy, nga may lalaking gusto niya mag-hire asawa. Kaya may 3 siya kakabataan. Gusto niya mag-hire ilaw ng tahanan kay asawa niya. 15,000 pesos ang monthly allowance plus 5,000 sa online shopping. May SSS, may PhilHealth, may... Ma-apply ko to garo. Ay na. Oo, nag-trending to bala. May arang asawa for hire out? Guro, siya iya kaya may 3 na siya kakabataan. 2 ka boys, 1 ka girl. Mga dagko na. Ernesto Paul Pareños, ay nano, boys diri gani, girl in every corner, seaman lang kay mga buot, Action Eden, sure na. Buot ko no. Tiyang kay Ana Sinuro ni 42 years old, kaya mo? Gwapo pagidya buot. Bala kag Diyos nun, pasulti. Kaya mo 42 years old? Bala ko tanay ma'am kung ano nang iyang sa... Anong yaranggo? Yaranggo. Kalain ba? Kagawad Olaya Malahon sa Kabog, good morning. Sa mga dali lang sa mga wala kabalo sa LDR kay long distance relationship. Long distance relationship. Dili ta sa mga social rules nga makabulig sa imo, medyo damo ni sumabtan pa ni next week. Ako na da Action Boy. Hindi pwede Sabado? Hasta pagidya next week, yan next Saturday. Sige. Pagidya. Kaya 7:54, 55 na dano. Una Action Boy, don't call someone more than twice continuously. Tiyo mo ginawa na siya. Sa telepono ha? Telepono. Hindi sa tawag, balay. Boy! Kaya kung matuon sa bungulya, hindi makatubang. Tawag. Sa telepono. Kaya kung hindi nila pagsabi. More than twice? Oo. So pwede pa twice? Kaya masibala ko lang. True. So pag tawag mo liwat, way gapon ka sabat, hindi na pagsigihan. Ina-apply ko ginabla Action Boy. Ako yung gani kisalang. Sa time na mo. Ako kisalang ko gani pag ring mo na ka, way kasabat, way na ko wala na dayon. balik. Kung hindi sila mag-pick up sa imong nga tawag, kung hindi nila pagsabton, syempre, but silingon, may ginahimo sila. Kaya kung may makita na nila nga may miss call na da, matawag mo na sila sa imo. Yes. Okay? Unless kung manugsukot ka. Ay, sigurado, hindi na nila pagsabton. Kasi bala, hindi pa, datsun dugay ka na blang, way katatawag si Iabla, nagulpi na, nawag ka lang. Kumusta? Hello? Kumusta? Among pinakakulol ba? Alam siya mo, hello? Kamusta? Kamusta? Tayo mo na siya mo. Basi may extra ka da? Hello, kamusta? May extra ka da? Abi mo ginasabat ko na dayon, never blang ka natapos ka buhay ko, may extra ko. Ano dayon ginasabat? Ano gid bala? Diretsuhan na lang bala. Anong extra? Never rin yan tapos ko buhay ko, may extra ko. Oo. Sige.
But siguro extra, hindi ko kinanglanon. Oh, true. Kinanglanon ko niya. Extra ko gani, ginano ko na daw na. Tapos may oras pag in-action boy mo. Is 8 a.m. to 5 p.m. Kung baga office hours. Dira ka lang, don't go beyond. Tawag ka pa ya, alas 9, alas 10. Bisan, kuhan pa na ng, kung hindi magiging very, very important or emergency. Respetuhin mo ang oras Ang ng oras tao. ng tao. Yes. Si Maninoy mo, Jack na siya. Maninoy, may bago na mga maninoy. O, galing kay, hindi ko ni mag-recommend siya. Nga. Kay palagi itong nawawala ng pitaka. Ah, mo na ang ganda! Pero may kakadulahan sa ano, Tito, hindi kita kaganit na. Pagkatanay mo, niya, dahil may yatag ko din mo, ay, ang wallet ko, di na tumag. Ate, ano lang, ano ko danay, tanawon ko tanawon mo, pwede Sure ko na yan, yung niya ako Maninoy mo sa. Oo. Pagsagot, anan yun ni Jack na siya, mamuna sila mo, ay, ada, dudugay tayo kita. Mga kamuna sa niya, ay, ang wallet ko, di na tumag. Palaging nawawala ang pitaka kasabad. Ang Na. next action boy, kung may ara bala, ti syempre, kasi may mga kahigayunan mo nga, bala nga, ay, pre, tanawa, may papikita ko, picture, gwapa, pre, area. Kung amo na nga ipapicture, pakita, yung picture, di ba, kwaon mo, syempre, para makita. Hindi na mag-swipe, Hindi na mag-swipe ng iba. Hindi na mag-amo. Nya, di ba, si may iban pa da? Hindi na mag-amo, amo na nga ipakita sa imo. Kaya amo na sa social rules sa nga tawag action boy. Amo na kaya kung gusto ipakita na sa imo, siya na mas-swipe. Wala ka na kabalo kung anong next, kasi pag next mo na, ay, asawa ko man eh. Nag-inaway pa ka mo nga duwa. Correct. Para Na. ikaw gamo. Oo. Ikaw na iyaga mo. Ang Sige. next action boy, if a person is speaking directly to you, staring at your phone is rude. Correct. Pero may mga ano makisa, may mga times May na message, sa may consideration. tsindahan mo man ang isa ka do ka emergency. Especially ako dami gastorya sa akon nga no. Kay kisa may balita nga ginasulat, ginahingaga. Pero hindi man sila nga do pakadakot anay nyo iya mag-istorya ka mo iya cellphone ang ina tamdan mo tapos pagtanaw mo liga kindi crush man lang saya. Oh, wrong na No, yan. wrong. Pero kung mga balita, may emergency dira or may other transaction, di okay lang na. Kay, Sige. ang ano man ka pamati mo, ang dulungan. Dulungan man, Ako to, ha. i-test, quiz mo lang siya dayon. Kung Hindi ka kuya nami ako nang istorya katulok kay gid mo. Oh, ba mo gini. Do ayo. Nga way kayo tulok diretso sa kon. Gali ka. Gali kay may ano di siya. Alright. Next naman ang iba na next naman ang iba na. Sa kay Father Joel Roques, happy sacerdotal anniversary buwas. Yes. 30th sacerdotal anniversary ni Father Joel Roques dira sa My Our Lady of Pilar Parish sa Barangay Maaw. Sige, okay. Oy, 24 years old ko na yan yatag sa ako ni Ma'am Van. Okay, Ma'am Van, just PM me. Just PM me. Bata pa. Okay pa na. Hindi man naguro child labor Hindi na. kay 31 ka na pilang. Ayat! Anuan ko ba? So, salamat mga aksyon sa inyo pagpuput sa aton diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din ang news team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.